Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region, ang amon idulong sa inyo. Kagyaring aton top story subong nga adlaw, March 11, 2026. PUJ drivers, magabaton sang 5,000 pesos nga subsidy. Kapitolyo, magahatag man sang counterpart nila. Malapit sa isa kagatus ka mga gas station sa Bacolod, natukiban nga wala makarenew sa business permit. LTO, naglunsar sa operation batok sa mga overloaded nga mga truck. Senior citizen nga taxi driver na biktima sang salisi sa Bacolod. Taxi, ginpalagyo sang pasahero. Kag sa good vibes, plastic holiday, ginsuguran sa binalbagan subong nga adlaw. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, LTO naglunsar sa operation batok sa mga overloaded nga truck sang tubo sa Southern Negros. Nagpatigay sang inspection ang katapos ng Land Transportation Office Negros Island Region batok sa mga overloaded nga truck sang tubo sa pila ka mga lugar sa sur nga bahin sang Negros. Ginatuyo sang operation nga mapasiguro nga nagasunod ang mga sugarcane hauling trucks sa road safety regulations kag sa gina-prescribe nga load limits agud hindi makatuga sang damage sa mga dalan. Ginpaandaman sang LTO ang mga drivers kag operators ng risgo kag penalidad kung sila ang madakpan nga naga-overloading. Sa idalom sang Republic Act 8794 o kung ang Anti-Overloading Act, ang mga trucks kag trailers nga naga-exceed sa maximum allowable gross vehicle weight ang paggamultahan sang 25% sang ila motor vehicle users charge. Sa number 9, bag-o lamang na renovate ng mga comfort rooms sa provincial capital Lagoon ang gin-vandalize sang grupo sang mga hubines. Sang Pebrero 13, gid lamang ginpatigayo ng blessing sa male and female comfort rooms, pero sang Martes sa post ni Provincial Administrator Ray Fernando Diaz, makit-an ang mga litrato sang nag-crack nga tank sang toilet, may mga tiles sa lababo nga nagkalabuka, kag naguba nga doorknob. Suno kay Diaz sa ilang pagpangusisa, grupo sa mga high school ang students ang nagasinulod pero sa kadamo hindi naman matumod kung sinugid. Tigaylo, ginpakaayo na lamang liwat sang probinsya ang mga nagkalaguba. Mangin proactive na lamang ang probinsya suno sa provincial administrator. Suno kay Diaz, mas mangin vigilant ang mga nagabantay kag posible maglog ang mga magagamit sini. Labing tuyo sang probinsya ang mahatagan sang manami nga facilities kag ma-enjoy man ang kaayo sa sini kuntani. Wala pa magsumad isa ka bulan na halita na. They're already going to replace the doorknob, put on the tiles na get removed, and then perhaps replace the tank on the water closet na ginbuba, ginlitik nila, no? So anyway, why kita na mihimo, no? But to be proactive next time, ang aton nga mga guards, aton nga attendant sa aton nga CR, aramanda, but I think kinahanglan a little bit more vigilant. Sa number 8, kadamaan sa mga nasunugan, hindi luyag ma-relocate. Wala pilitay. Ini ang pahayag ni Bacolod City Mayor Greg Azataya may angos sa pag-relocate sa mga nabiktima sa sunog sa Purok Katilingban, Barangay 39, kag sa Purok Lampirong sa Barangay 2. Ini matapos nga kadamaan sa mga biktima ang hindi sa gihapon luyag nga maghalin sa ila mga ginaistaran. Sunod sa Bureau of Fire Protection, ang mga nasunugan nga lugar ginakabig ng mga red zones o kung delikado sa sunog. Dugang sa alkalde, duwa lamang kapamilya nga nasunugan sa Barangay 39 ang nagpabutyag nga handa sila mag-relocate, hinali nga maproseso na sang syudad ang ilang nga relocation.
ang mga pamilya ang ipahamtang sa araw relocation site sa Barangay Vista, Alegre. Hinahaylo sa syudad ang mga biktima nga mag-relocate apang siling ni Gasataya wala na lang sang pilitay. Samtang napanagtag na sa syudad ang mga financial assistance sa mga nasunugan. Sanig sa records ng Department of Social Services and Development, 15,000 pesos ang ginhatag sa mga tag-iya sang balay nga totally destroyed kag 10,000 naman sa mga partially damaged. Naghatag man ang syudad sa 5,000 pesos para sa mga sharers kag renters nga nasunugan. 183 ka pamilya ang apektado sa sunog sa Barangay 39 kag 32 naman ka pamilya ang naapektuhan sa sunog sa Barangay 2. Usually, pagkatabo, istoryaon mo, then willing na mag-silo. Then once makagiyo ng syudad, pastado na, pagbalik, dira naman nagtikahan na. So muna nga, ang efforts man bala, resources na put into use sa syudad sa paggatubang sa siling mga problema kung sa kanugon bala. Muna nga as early as possible ginahimugin namon unless nga gusto gid nila tanan-tanan, so nabigid kay once ang muna ang mga desisyon madasig namon na ma-plastar. Sa number 7, kapulisan naghahanda sa posible nga pagtaas ng kaso sang kinawatay bangod sa padayon nga pagtimbok sang presyo sang gatong. May mga action plans na nga ginahandang kapulisan hinali nga magtaas ang kaso sang kinawatay sa syudad sa Bacolod bangod sa padayon nga pagtaas sang presyo sang gatong. Ginsiling ni Bacolod City Police Office Director Colonel Eugene Rebadomia sa isa ka press conference sini nga aga nga may posibilidad nga ang pagtaas ang presyo sang gatong magatugas ang domino effect. Posible suno sa iya nga kung magtaas na ang presyo sa mga balaklon, magataas man ang kaso sang kinawatay, rason nga naghahanda na ang kapulisan sa amo nga sitwasyon. Padayon man ang pag-monitor sang kapulisan sa mga gasolinahan sa syudad matapos nga ginhaylo ni Mayor Greg Gasataya ang PNP nga magbulig inspect sa pagpatuman sang insakto nga price range. Dugang ni Rebadomia, may isa na kagasolinahan sa Barangay Mansilingan ang ila una nga ginkadtuan bangod sa overprice nga pagbaligya. Gilayo naman nga ginbalik sa amo nga gasolinahan ang insakto nga presyo matapos makadtuan sang pulis. Actually, may naging positive na galing ng resulta. I know nakita niyo sa social media, may isa diri ka barangay nga ang gasolina ay 100 na. Sa ikatuan sa pulis na tanong pa-picture, balik sa 75. So, pasalamat ako sa mga sa mga pumuloy sa Bacolod City kay concern na sila ginapo sa social media, may mga cyber patrolling kita. Ginapasa dayon sa amon. So, ginapakatuan naton, ginapapamangkot, ginabalik na nila dayon sa presyo. Kay nakita namon after gaw gana kami sa mga action plan kay base mag-domino ba lang epekto sila. We see na base magtaas ang case naton sa mga looting, sa mga kinawatay kay tungod sa good pay pagtaas ng different din natin ng produkto. Amo na ginandaan sa kusang PNP. Sa number 6, senior citizen nga taxi driver na biktima sang salisi sa Bacolod. Nagpanugyan si Bacolod City Police Director Colonel Eugene Rebadomia sa tanan nga mga taxi drivers na mangin alerto kag hindi magkumpiyansa matapos ang nagluntad nga insidente sang salisi Martes ang gabi. Sunod kay Rebadomia, may nagsakay nga lalaki nga pasahero sa taxi sang 60 anyos nga biktima gikan sa isa ka hardware store pasado 8:30 sang gabi. Sa makalabot sila sa Capital Lagoon, sila ang nagpondo sa tubang sang isa ka spa kag nag-ayo ang pasahero nga kung pwede kuhaon sang driver ang laptop sa sulod sang spa. Ginbilin sang taxi driver ang yabi samtang nagaandar ang taxi kag sa iya pagbalik wala na ang salakyan. Kaina sang kaagahon na recover ang taxi nga nagaandar pa kag ginbilin sang suspect sa Santa Catarina Street, Eroreco Subdivision sa Barangay Mandalagan. Wala na duha ka cellphone kag benta nga kwarta
sang taxi driver. Mas warning ko at nagabiyahe siguro kung may other mode of transportation at rin mga taxi nato. Please lang, be vigilant enough. Ayan naman natin ang security niya sa personal niyo kaya kasi nasa lisya ka magpapindalamita sa mga pabuhay ka sa tando but yung kwento sa personal security. So may negligence yung may sa part. So ulit, i-announce naman sa mga taxi drivers naman kay natanggal din sa Bacolod another transpo business na gagawin. Hindi magbigyan sa nangyari o then try to talk sa person. Sa number 5, patayng duha ka mga persona kag isa naman ang pilason sang magbungguanay ang duha ka mga motorsiklo sa banwa sang Mabinay sa Negros Oriental. Nagbungguanay ang duha ka mga motorsiklo sa National Highway sa Barangay Dahile, Mabinay, Negros Oriental sang Domingo. Sa inisyal nga report sa Mabinay PNP, isa kakatapos ang Philippine Coast Guard nga nakabase sa Dumaguete City ang nagadala sang itom nga Yamaha X-Max nga motor ang nagabiyahe padulong sa Kabankalan sa Negros Occidental, samtang isa naman ka motor nga Honda XRM ang nagabiyahe sa opposite direction ang may karga nga duha ka persona. Paglabot sa lugar sang insidente, nagbungguan na yung duha ka motor nga nagresulta sa mga pilas ng sakay sa duha ka motor. Ginhingagaw sila dala sa ospital pero ang duha ka karga sang XRM ang gindeklarar nga dead on arrival sa ospital samtang katapos ng Coast Guard ang ginabulong sa ospital. Ginausisa pa sa PNP ang ini nga mga kaso. Sa number 4, lalaki biktima sang pagpaniro sa San Carlos City. Isa ka lupok ang nabatian sa mga residente sa sitio Kaingat, Barangay 1 sa San Carlos City pasado las 10 kainas ang aga. Matapos ini, ila nakita nga nagahigda kag duguon ang 25 anyos nga lalaki nga residente sang Barangay 1. Sa inisyal nga impormasyon sang PNP, may pila sa ulo ang biktima. Siya ang gindala sa San Carlos City Hospital apang ginsaylo sa isa ka ospital sa Bacolod. Nakuha sa lugar ang isa ka bala sang 45 caliber kag duha ka mga basiyo sang bala. At large karon ang suspect. Ginausisa pa sang PNP kung ano ang motibo sa pagtiro sa biktima. Sa number 3, syudad sang Silay nagpatuman man sang 4-day workweek scheme para makakinot sa gamit sang enerhiya. Silay DRRM ang nagapahibaluman sa publiko nga ang DRRM nga salakyan hindi anay maka-accommodate sang non-emergency transportation request. Ginsiling ni Mayor Judith Gallego nga 7 a.m. tubtub 6 p.m. Lunes tubtub Huwebes ang operation sa mga talatapan sa Silay City Government. Nalakip sa mga energy-saving measures nila ang pagpaiway sa mga face-to-face meetings tigaylo digital na lamang o kun online. Ang Silay DRRM ang nag-aabiso nga ipaiway nila ang pagbaton sa non-emergency transportation request. Inidala sang shortage sa fuel supply gikan sa ilang mga supplier kag fuel depot nga nag-apekto sa operational fuel stocks nila suno sa DRRM. Nadungan pa diri ang repair sa pila nila ka mga transport vehicle rason nga limitado subong ang serviceable vehicles para sa deployment. Gani emergency cases lamang ang saranga ma-accommodate. Bala mo ang GRM, ang ginakater gina emergency mga trauma ng aksidente, kay tungod sa gasolina takag mga salakyan subong medyo damo palyado kag ang krudo limitado. So kung able nga pwede man kasakay sa salakyan, sakay na lang sila nay. So, kung kinanan ang stretcher, kami gid pwede. Pwede. Nga nabalang hindi sila kalakat, pwede kami.
Sa number 2, malapit sa 100 ka gas station sa Bacolod de Tuquiban, wala makarenew sa business permit. Ginkumpirmar ni Bacolod City Mayor Greg Asataya nga 151 ka mga gasoline stations ang nahamtang sa syudad. Apang mga 100 pa ang wala nakarenew sa ilang business permits. Sa 151 ka mga gasolinahan, may 134 na nga nag-apply sa pag-renew sa ilang permits, apang 51 pa lang ang tigayon nga nabaton ang ilang permit. Ginpasiguro man sa syudad nga hugot ang ila pag-monitor sa mga gasolinahan sa tunga sang padayon nga pagsaka sang presyo sang gatong. Nagdiho na ang syudad sang price monitoring team gikan sa City Mayor's Office, City Treasurer's Office, City Legal Office, Business Permits and Licensing Office, kaga Communications Office. Pagapangunahan sa Department of Energy ang pagpatuman sang insakto nga presyo sang gatong sa mga gasolinahan, apang ang syudad kag ang kapulisan naman ang maga-monitor nga matuman ini. Ulihi nga monitoring sa syudad yara sa 61 pesos and 90 centavos ang pinakabarato nga diesel, samtang yara naman sa 85 pesos kag 98 centavos ang pinakamahal. Kag sa number 1, ginapaabot ang 5,000 pesos nga fuel subsidy para sa mga public utility vehicle drivers. Inibase sa announcement sa Malacanang nga magasugod sa madason nga semana sa Metro Manila. Pagkatapos siniyang releasing naman sa mga rehiyon. Tuyo sini nga mapahagan-hagan ang epekto sa pagsaka sang presyo sang langis dala sa nagapadayon nga konflikto sa Middle East. Ipagi ini sa DSWD sa idalom sang AIX o kunang assistance to individuals in crisis situation. Unahon ng mga tricycle drivers kag masunod ang jeepney operators kag drivers kag iban pagid nga katapos ang transport sector. As of press time, suno kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Negros Island Regional Director Jerry Liena, wala pa sang guidelines sila nga nabaton. Kay nasang aga nagbisita si Liena kay Provincial Administrator Rayfrondo Diaz para man maghaylo nga maka-counterpart ang probinsya sa fuel subsidy. Suno kay Diaz, hindi pa man klaro ang tanan pero mag-augment ang probinsya sa mga LGU. Damnag pa si Liena ang nagsapol man sa mga alkalde sa Negros Oriental kag kalabanan sa ila ang nagasuporta sa pag-counterpart sa fuel subsidy. Linibo man ang mga PUV drivers sa NIR suno kay Liena. Encompassing 31 LGUs. So sining ko tanawon anay namon ang ila participation sa kada LGU and then ma-augment man kita, no? So the purpose is quite noble, no? Is to perhaps for a month or so, no, ma-subsidize ang fuel costs ng aton mga PUVs, PUJs, no, tanan para ang aton plete hindi magtaas. It's in the thousands, no? In the thousands. That includes, of course, Dumaguete City Hall, kay covered ko pa ang Dumaguete City Hall. So the good thing about this is I am also pushing without giving undue pressure sa aton mga LGU, sa aton mayor. In fact, kalabanan sa ila nag-agree sa proposal of counterparting na. Sa Good Vibes Plastic Holiday ginsuguran na sa banwasang Binalbagan. 2 ka beses kada semana dumilian ang paggamit sang single-use plastic. May report si Romeo Subaldo. Sumugod sa bunga Miyerkules, ginpatuman ang plastic holiday sa banwasang Binalbagan. Bot silingon, ginadumilian ang paggamit sang single-use plastic sa merkado kag pasilidad sang gobyerno.
ining ipatuman kada Miyerkules kag Huwebes nga adlaw. Ang mga nalakip sa mga ginadumilian amo ang sando plastic bags nga single use, mga single use plastic cups, plastic utensils, styro boxes para sa pagkaon, stirrer kag ice wrapper. Sunod sa kay Mayor Emmanuel Aranda, ini ang paraman sa mga pumuluyo. Ang binalbagan, ang isa sa mga banwa nga ginabaha man kung mabunok ang pag-ulan, parehas na lang sa mag-igo ang bagyo nga Tino. Ang binalbagan man ang guluwaan sa tubig halin sa kabukiran gani para mapaganhagan ang pagbaha, luyag sang banwa, pinagi sa Executive Order No. 17 Series of 2026 nga may plastic holiday sila. Kaya ang plastic, amo gini halit no, hindi ano sa kwan, hindi matunaw, hindi matunaw pero hindi madulot. Nanungod sang amo gini makalit sang baha. Kaya sa matutulang ang badong sa dalbagan, isa ini nga yung kalikasod na ko nga iwat sa plastic halili sa banwa. Ang plastic ang ginahalinan sa pagkapuno sa mga landfill, nagasupon sa mga drainage, kag nagakadto sa mga baybayon nga kun kisa, gakakaon sa marine wildlife. Kani sumugod kaina, imbis plastic, puyo na ang ginapoto sa isda sa merkado kag ginasulod sa eco bag. Eco bag naman ang ginabaligya sa merkado kag eco bag na ang bitbit sa mga nagapangompra. Sa subong, duha pa lang anay kaadlaw ini nga ginapatuman sa kada semana, kag sa dalayon bilog na nga semana. Nagalaw mga alkalde nga mapatuman man ini sa mga katupad nga mga lugar, ilabi na nga ang binalbagan ang guluwaan sang tubig baha. Nanungod sa ang sitwasyon sa dalbagan, halin sa Kalaon, Ilakabanwa, sa Oriental, anong batwa dali sa at dili magwa ang tubig no diri sa Madrasang Balang. That's why gusto na ko ibalo ko man sa ibang banwa sa nasabit mga lugar sa Oriental sa diri sa 5th District na buligan na nila kami na ang plastic na dito sa ilan hindi na nila kaya anong doon nila sa tubig diri para sa banwa sa ilan. Ang Solid Waste Management Office sa idalom sa Municipal Environment and Natural Resources Office, kaupod ang Solid Waste Action Board binalbagan, Peace Pond and the Plastic Project ang nagapanguna sa pagpatuman sini. Sang 2019, ginpatuman na ini ni Aranda o galing nagkambyo sa administrasyon na untat gani subong, liwat na naman nga ginbalik para sa mas matinlo nga palibot. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kaya kita naga-shoutout sa ating mga live viewers. Kay Sir Andre Tahonera, good afternoon, Digicast Negros. Good afternoon, Ma'am Barbara. Hi, sir. Si Sir Suki Tagini. Maricon, Miss Maricon Gamboa Hayashi. Good evening, Miss Barbara and Digicast. Si Ma'am Maricon halini siya, aran siya sa Japan. Chris Paduhila, watching live from Banga Lutak, Purok 5, Barangay Narawis, Hinigaran. Thanks Gidaw for Digicast to Digicast. Marieta Miniada, good afternoon, Digicast Negros. Franklin Panagiton, maayong hapon, Digicast Negros, Ma'am Barbara. Always watching from All Guns CAF, Security Agency, Security Guard, Deca Homes, Barangay Kabug, and Deca Homes, Granada. Greet lang namon amon Security Manager Gino Aberia, hi sir, and Security Officer Joven Johnson Servidad. Good afternoon sa inyo tanan, sir. Hambal niya, thank you and God bless. Kay Miss Jessery Garucha Hevero, good evening, Ma'am Barbara, always watching from Himamaylan. God bless everyone. Please shout out kay Dane and Baby Cotton. Shout out to Dane and Baby Cotton. Thank you. Sir Gerardo Marquez, maayong hapon, Digicast. Ma'am Barbara, shout out sa mga bata ko dira sa Baluarte. Ay, may bata si Sir Baluarte, Molo, Iloilo. Kay Miss Gloria Bantigue, good afternoon, ka Digicast, kag Ma'am Barbara, hi ma'am. And Jerla, abay pa, I hope I got your name right. Jerla Tansinco Gayona Manderico, thank you so much daw kay Mayor Greg
sa pag-aksyon, sa pag-monitor sa mga gas station. And kay Sir Nelson Aurino Leonora, maayong hapon Negros watching diri sa Dubai, UAE. Kagamayadong top 10 stories of the day, tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.